May nga po, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapangunang napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag sumubabatayan niyo man kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. May kung supply sa tubig sa Basiwa Prime Water, ginareklamo sa mga konsumidor. As of July 12, 48% lang sa mga eskwelahan sa idalom sa Negros Occidental Division ang pwede magamit. Comelec Bacolod sa siling, hindi pwede magpa-reserve sa pwesto sa pilahay sa registration. Sa banwa sa Isabela, lalaki nga nag-attend sa debut, gintiro patay. Kag sa good vibes, pinaagi sa pag-inupdanay sa simbahan, ang sanguna masako sa ML kag tambay ng mga kabataan na tagaan sang trabaho. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, Comelec Bacolod wila ginatugutan ang reservation sa linya para sa nagaparehistro. Wala naman sang idugang pa nga satellite registration. May masobra na sa 3,600 ka mga voter applicants ang na-accommodate sa Comelec Bacolod humalin sa nagsugod ang voters registration sa Hulyo 4 para sa ginapaabot nga barangay kag sangguniang kabataan elections. Siyam na lang kaadlaw ang nabilin antes magtakop ang voters registration. Gani makita ang tuman kalaba nga linya sa mga voter applicants. Suno kaya Attorney Cathrina Trino Canya, ang election officer sa Bacolod, masami may nagalinya nga wala sang requirements gani wala nila ini ginatagaan sang priority numbers. Wala man sang reservation kag lunsay mga PWD kag senior citizens ang ginakabig VIP o kun may priority sa registration. Si Mayor Albi Benitez ang nagpahayag nga handa ang syudad para magtalana sang satellite office para madugangan sang Comelec ang mga registration sites. Pero hindi masarangan sang Comelec ang simultaneous nga voters registration bangod man sang availability sang equipment. Sinadaang ginatanaw naton may ara bala nga ang iban nagapila ginapasuguan nila let's say sa ila mga driver, sa ila mga helper. Tapos pag-abot, kung mag-open ng Comelec, gaabot na sila, amo na ang ang pagbulos. But kita kung ang nagapila, wala sang dala nga requirements, wala kita naghatag number. Sa number 9, 162 ang recorded yung COVID-19 cases sa Western Visayas sa July 12 nga report sa Department of Health. Nagapanguna ang Iloilo City nga may 85 ka new cases. Nagasunod naman ang Iloilo Province nga may 37 ka mga kaso. 12 ang na-record yung cases sa Aklan, kag 11 naman ang Capiz. Siyam ang new COVID-19 cases ang Antique, 7 ang Bacolod, 1 ang Negros Occidental, kag 0 cases ang Guimaras. Nagapabilin man nga single digit ang nagaka-record nga new cases ang Negros Occidental. Pero sunod sa kay Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang, may idid ang monitoring sa mga kaiping nga mga lugar nga may pagsaka sa COVID-19 cases kasubong sa Iloilo kag Cebu. Ginakabig niya nga alarming ang pagsaka sa kaso. Sunod kay Tumimbang, ang close monitoring importante. Agud tugilingon man nga maka-recommend sila sa nagakaigo nga tikang ilabi na sa pagbukas sa mga borders. Madubo man ang hospital utilization rate nga nagapakita nga hindi lala ang pag-igo sang virus parayon ang kampanya sang PHO sa bakuna bilang nagapanguna nga tikang kontra COVID-19. We are alarmed because of the increasing some cases sa neighboring provinces. Yes, outside. But here daw ay pamanta as of now. But hindi tagid na pagbuyan, hindi ta pag-monitor. We are still doing our monitoring. Kaya di ba si Kota Flatuten mula kayo taas ta? No? We are getting our results. Ang gina-report namon every day, ang mga new cases are coming from the hospitals. Sa number 8, syudad sang Kabankalan isa karon sa mga areas of concern sang Provincial Health Office.
Sunod kay Dr. Ernel Tumimbang, ang Provincial Health Officer, kahapon nagbisita ang PHO sa syudad kagin talakay sa kay Mayor Benji Miranda ang kaso sang dengue sa syudad. Sa datos ng PHO, ikaduha ang kabankalan sa may pinakamadamo nga kaso sang dengue. As of July 9, nakarecord ini sang 186 ka dengue cases. Nagapanguna ang syudad sang himamaylan sa may pinakamadamo nga dengue cases, 196 kag may isa ka na record nga napatay. Sunod kay Tumimbang, ilang nga gin-recommend sa alkalde nga magporma sang dengue task force paday ng pagsaka sang dengue cases sa Negros Occidental. 2,036 na ang record nga kaso humalin Enero. Magluwas sa dengue, gintalakay man sang PHO sa kay Mayor Miranda ang pagporma sang Emergency Operations Center para sa syudad. Sunod kay Tumimbang, mataas sa gihapon ang wala na bakunahan sa syudad kontra COVID-19. Sa text message sa Digicast Negros, ginpahayag naman ni Mayor Miranda nga nakaporma na ang syudad sang Dengue Task Force kasubungan pag-convene sang EOC. In part of the COVID-19, in-advisean man namon sila kay why sila existing nga EOC. So, this time around, na-create man sila sa Emergency Operation Center to address ang COVID nga vaccination nila, which they are still the top LGU nga damo pa vaccinated. They have 55,000 of unvaccinated pagyapon sa kabankalan. Para sila sa top, both dengue and COVID. Sa dengue kag COVID na sila. So that means na area of concern din sila namon. Sa number 7, sa Banwasang Ilog, 120,000 pesos nga cash ang nakuha sa ginudap ka driver kag salesman. Ginudap sang kahapon ang salesman kag driver sa isa ka courier company samtang nagapanukot man sa isa ka store sa Barangay Delicioso sa Banwasang Ilog. Sa investigasyon sa PNP, nagapanukot ang duwa sa isa ka store sang hinalit na lang mag-abot ang 3 ka mga armado nga sospek kag nagdeklarar sang hold up. Samtang ginatutukan sang armas ang mga biktima, ginkuha sang isa sa mga sospek ang nakolekta nga 120,000 pesos nga cash sa front seat sang panel van. Nakilala sang PNP ang isa sa mga sospek nga amo si Nilo Topez Jr. Samtang parayo naman nga gina-identify ang duha pa niya ka mga kaupdanan. Sa number 6, lalaki nga nagtambong sa Cebu sang kaingod balay ginluthang patay. Patay ng isa ka lalaki matapos ini gintiro sang wala pa makilalaan nga persona sang kagabi sa Barangay Riverside sa Isabela. Ang biktima ginkilala kay Milky Talanas, 26 anyos. Sunod sa PNP, ang biktima ang nagtambong lang sa Cebu sang iya sinikaingod sang siya ang gintiro sang suspect. Nag-agom sang igo sang bala sa dughan ang biktima nga iya ginkamatay. Ginausisa pa sa karon sang PNP kung ano ang motibo sa pagpatay kay Talanas. Sa number 5, presyo sang itlog posible maglabot sa 15 pesos ang bilog sunod sa isa ka grupo sa barason nga semana. Sunod naman sa manong baligya sa merkado sa Bacolod, isa ini ka masubo nga balita nga mas mahal pa ang itlog sang sauga. Sunod sa Agriculturist Sector Alliance of the Philippines Incorporated o kun AGAP, posible nga matabo nga maglabot sa 15 pesos ang bilog sang itlog tuga sa mahal nga production cost kag bird flu. Pero sa Burgos Public Market, sunod sa negosyante nga si Joel Liponea, nagapabilin nga 650 ang pinakabaratong itlog sa subong, kag 8 pesos naman ang pinakamahal sa iya nga baligyaan. May isa kuno ka farm sang itlog nga nagpasaka na sang 25 sentimos sa bilis sang itlog. Kung matabo gid man sunod sa kay Joel, ini ang pinakamahal nga bilis sang itlog nga iya nasaksihan sa sulod sang 25 ka tuig niya nga baligyaan ay sang itlog. Ang masubo lang kay mas mahal pa kuno ang itlog sang sa tabagak nga uga. Ano niya pang uga nga ito? Mas ano? Uga eh. Mas mahal pa sa uga? Oo, ano eh. Kung mag 15 pesos sa Milog na siya mo, 15 pesos na milog. mahal na katama. Oo. Ano? Ang tabaga ko rin niya, sa kilo, wala na naman. Mga cook, wala na. Sa number 4, pila ka mga individual ang nagpaninlo sa Burgos Market bisan pa wala sang sweldo. Pagkaayo sa atubang sang merkado ang ginsuguran na. May report si Romeo Subaldo.
Udtong adlaw pero ang ini nga mga kalalakian masako sa pagpapiswit ng tubig sa sulod sa Burgos Market sa Bacolod City. Ang iban sa ila nagapanilhig. Isa lang diri ang regular nga empleyado sa syudad, ang iban sa ila mga volunteers. Nag-apply nga mga job order pero bisan wala pa may baluan kung mabatunan na, nagsugod na sa pagtrabaho. Schedule ni nga platin karon dra na mga alaw na sa may fish section. Manilo. Oh, mga amo man na yun. Sino nagbili man do sa inyo? Kami lang. Sinyo lang yung grupo. Oo. Ano tawag sa inyo gani? Volunteer. Mga volunteers lang yun. Volunteer. Pagkahapon ang fish section ang ilang pagatiluan. Dako kuno ini nga trabaho ang sa fish section. Kabag luwas nga lang sa may mga basura sa idalom sa mga lamesa nga ginapang bilin lang. Nagadanaw pa ang alagyan sa sining section sa merkado. Ano ginamit yung dako ulo bra masagan mo? Di sa isdaan, kamo di basura sa isdaan. Kaya mo masura. Dako ulo bra no? Hindi lang mura makaya ka pila lang ka tao. Hindi. Namo unta na. Ulo lang ka tao. Ulo guro ka tao ka. Kung ang iban pa nga mga negosyante ang pahambalon, may mga vendors nga dapat i-seminar. Ipaintsindihon sila nga hindi lang obligasyon sa syudad ang pagpanilo sa merkado kundi ang kada isa nga nagabaliga sa sulod ang may obligasyon nga i-maintenar ang katinlo sa sulod sa merkado. Dapat ang vendors go cooperate man. Dapat i-seminaron sila. Madakpan kami ng Dapat seminaron sila nga. inyo basura, ibutang yung sintakon, hindi kayo pangabon yun sa dalom ka. Subong hapon nagpasar sa resolution si Councilor Celia Flor nga pamuno sa Committee on Public Markets nga nagatukod sa task force nga pagatapuan sa City Engineers Office, City Disaster Risk Reduction Management Office kag General Services Office nga mag-assist sa Market Administration sa pagpatigayon sa pagtilo, flushing, declogging, dredging kag pagkaayo sa mga pipelines sa tatlo ka mga dalago nga mga merkado sa Bacolod. Samtang ang atubang sa Burgos Market ang naghawa na matapos nga wala inianay gipaparkingan kag gipapwestuhan sa mga vendors. Samtang nagapadayon ang repair sa atubang nga side sa merkado. Sulo pa sa mga vendors, nag-assist pa ang mga pulis sa pagpanghawan kay may mga wala nagapati sa mga taga-city legal office. Loading kag unloading lang anay ang ginatugutan sa karon sa atubang sa merkado. Sa number 3, suspended Board of Directors ng Sineco mag-file sa motion for reconsideration sa National Electrification Administration. Hindi agutok iklaro nga kung nga napaslawan sila mag-file sa notice of extension sa kontrata upod sa KEPCO SPC Power Corporation. Nagapanindugan si Sineco President Joje Tiap upod sa katapos ng Board of Directors nga wala sila sang nahimo nga anomalya nga sarang nakaapekto sa mga konsumidor taliwa sa pahayag sa katapos ng Power Watch Negros. Ini matapos man nagpagwas ang desisyon ang National Electrification Administration Administrative Committee nga nagamando para sa 30-day suspension batok sa NAIAP, mga katapos ang BOD nga sa Ernie Larida, Martha Joyce Cuenca, Antonio Panique, Eugene Velasco, anay Board of Director Robert Havellana, kag anay Acting General Manager Attorney Danny Pondevilla. May kang tanan ini sa gipatuman nga 20 megawatt contract extension sang Sineco po sa KEPCO SPC Power Corporation nga nagtakop sinilang nga Mayo 2022. Patag sa Board of Directors na andan na ang hindi pagkuha sa exemption sa contract extension kag mismo ang Energy Regulatory Commission ang nagahatag sa approval para sa time of use rate pending sa approval sa natukod nga kontrata. A Consumer Watch Group ang nagpasaga sang kaso batok sa mga Board of Directors kag anay Acting General Manager sa Sineco angot sa grave misconduct, gross neglect, dishonesty, gross insubordination, conduct prejudicial to interest of the EC kag MCO. Sa desisyon sa NEA Administrative Committee nga gipagawa sang Mayo 30, ang mga akusado ang guilty of simple neglect of duty kag ginpinahan sang 30-day suspension. Why kami naka-file sa exemption sa DOE just because nga naging padalan kami notice of default mo. Hindi ka na pwede ano nga PSA bing applyan mo to sa DOE kay may notice of default ka na, wala na. Actually wala kami nag-file sa notice of exemption just because we believe nga ang extension nga sa 2011 was already approved. Approved na siya ya. So, ang process sa among discussion sa management kag sang board nga since it was approved already sa 2011, we have to renew na lang siya then send it to ARC. Sa number 2, paday ng pagpanghanda sa Department of Education para sa natalana nga pagbukas ng klase sa Agosto. Pagkaayo sa mga eskwelahan nga naigo sa Bagyo Odette kag kampanya sa mga ginikanan nga pabakunahan ang mga kabataan ang ginatutukan. Sunod kay DepEd Negros Occidental Division School Superintendent Marcet Sabaluca,
48% sa mga eskwelahan nila ang handa sa pagbukas ng klase sa Agosto 22. Sa July 12 nila nga datos, 252 sa 581 ka mga public school kag napulo sa 117 ka private schools ang handa. Pero ang mga eskwelahan sa EB Magalona, Don Salvador Benedicto, Pontevedra, Toboso kag Valladolid ang 100% na nga handa suno kay Sabaluka. Patag niya, may mga eskwelahan nga nagkalaguba sang mag-igo ang Bagyo Odette sa Disyembre kag ini sa karon ang ginapangitaan sang pondo para makaayo. Nagabulig ang gobyerno probinsyal kag may 30 milyones pesos na nga napain gikan sa Provincial School Board pero ini ang kulang pa. Suno kay Sabaluka, may nagakaigo pa man nga tiun kag ini ang manginahanda sandig sa School Safety Assessment Tool sa pagbukas sang klase. Nobyembre 2 ginapaabot ang full face-to-face classes kag humalin Agosto 22 tubtob Oktubre 31 ang magaserbe nga transition period. Suno kay Sabaluka, labing ginahaylo nila ang mga ginikanan nga magpabakuna sa ilang mga kabataan bilang kabahin sang pagpangapin kontra COVID-19. Samtang sa datos ng DepEd Region 6, may 1,356 ka mga eskwelahan ang nagpatuman sang limited in-person classes para sa 2021-2022 nga school year. Suno kay Hernani Esculiar, ang spokesperson sang DepEd Region 6, may 5,068 ka mga eskwelahan sa Western Visayas kag padayon ang pagpatuman sang validation. Labing ginatunguan sang DepEd sunod sa iya nga makakomply sa mga rekisitos sandig sa ginpagwa nga DepEd order. Kung ang abon nga ready kita ka schools, mga ano pa lang kita, 48%. So, target pa na siya namon, may ara pa kita time until nga mag-open ang classes natin by August and until November. Yan sa aton school assessment nga tool, nakabutang nga ang mga students na pwede ang mga unvaccinated magkadto sa aton nga eskwelahan for on-site nga learning. But gina-encourage tagid ang mga parents naton nga magpabakuna gid ang aton nga kabataan kay di additional safety na siya sa iya and of course sa mga classmates maniya. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Wala tuo ang reklamo sa mga konsumidor sa mahigko nga supply sa tubig sa Basiwa Prime Water. Sunod sa mga tagreklamo, halin sa color iced tea nga tubig karon, kolor niya tsokolate na. May report si Nico Delfin. Bulan pa sang Abril sa nagapulaw bugtaw si Joseph Quadra sang Barangay Mandalagan para lang makasalod sang malimpyo nga tubig. Pero hasta karon nagalibog ang iya ulo kung paano makagawi. Ilabi na nga nagapabilin nga color iced tea ang supply sang tubig sang Basiwa Prime Water. Kasubong man nga mahigko nga tubig ang nagagwa sa gripo sa mga taga-Buana Park Subdivision sang nagligad nga inadlaw. Halin sa color iced tea nangin tsokolate na. Amo man sining sitwasyon sang taga-Barangay Pahanukoy nga nagsend sang sining nga video sang ila water supply. Ipila na nakatuig, konsumidor man ta, gabayad man ta, kabay ta ni serbisyo nyo, kinanlan man namon nga magamit man gabayad man kami mo. Suno kay Basiwa General Manager Monadia Hardin, masami apektadong supply sang tubig kung may brownout, leakages tugas ang illegal connection, kag maintenance activities kasubong sang regular flushing, agud mapasiguro nga magtayuyon ang supply sang tubig. Mag-ausisa man sila sa status ng water supply sa mga ginereklamo nga mga barangay. Para ma-eradicate naton ang turbid water. Pero hopefully sa sining may mga friends sa makuha naghahambal na medyo naglinaw nagin man ang aton nga mga tubig. Just in case may ara man balakis nga daw gasigi-sigi gid ipaalington gid naton sa nang tagtala aton nga opisina diri kay basi bala may mga leak sa aton nga area. Naistoryahan man suno sa iya sa pagsinapol sang katapos ang Basiwa Board of Directors ang paghatag atensyon sa turbid water sang Basiwa Prime Water. Damlag pa, ginsiling na ni Mayor Albi Benitez sa iya nga inauguration nga iya pagatutukan ng iced tea nga water supply sa Bacolod. Ang bulk water project sang Basiwa nga hindi magamit bungod sang problema sa right of way, pero iya na nasugilano ng alkalde sang Murcia kag nagalaom siya nga sa hindi madugay, mabuligan sang alkalde ang amo nga problema. Magapangita pagid siya sa iban nga water source para sa Bacolod. Nico Delfin para sa DGCast Negros.
Sa Good Vibes, pagi sa pag-inupdanay sa simbahan ang masako sadto sa ML kag tambay nga mga kabataan na tagaan sang trabaho. Ang ilang nga istorya sa report ni Romeo Subaldo. Patambay-tambay lang sang una. Pa-Mobile Legends lang ukon ML. Pero matapos matagaan sa oportunidad sang ilang kaupod sa simbahan nga magtrabaho samtang nag-eskwela, naglain ang lakat sa pangabuhi sa mag-abyan nga Francisco Mejorada kag Christian Alin del Rosario. Si Francisco, 21 anyos kag second year student sang TUP Visayas. Si Christian naman, 18 years old kag first year college nga estudyante sang Kolehiyo San Agustin, Bacolod. Mga empleyado sila sang Daigon Cafe, nga ang original nga branch yara sa St. Francis Subdivision sa Barangay Takuling. Sila naman nga duha ang na-assign sa pop-up market sa likod sang Bacolod City Government Center. Ang tanan nagsugod sa pag-inupdanay nila sa simbahan. Isang nagibugay, ang naging pangalanan namon Daigon Cafe. Nga Daigon, no? Kaya ang minsang Daigon is Dalayawon. Dalayawon na sa kung sa Bisaya. That's why kay ang Dalayawon ang Ginoo sa kabuhi namon. That's why kay sa giniblang Dira nakasentro. nakasentro ang ini ano, mga makabulig man sa mga young people sa simbahan namon. Dako kuno ini nga bulig sa ilang mga estudyante kay gintun-an nila kung paano magtimpla sang nanari-sari nga mga ilimnon halin sa kape pakadto sa mga non-coffee drinks, lemonade kag soda. Natunan man nila ang importansya sang kwarta sang nagtrabaho na sila pero dapat hindi maguntat sa pag-eskwela. So first nga role gate nga makabrakatipla dapat ka eskwela. Amo na inyong role gid. Dapat wala nag-stop sa eskwela. Padayon eskwela, sa tagab negosyo. Bali sino ka pa nag-iya inyo? Sino ka nag-iya? Nang amon mentor actually ano sila bali ang couple. Bangod sa oportunidad nga ginhatag sa ila bilang mga estudyante pa lang, aminado sila nga dako gid ang pagbago sa ilang nga panggawi. Nakaupulik sa sini nga pamilya kay sa una huwag gid futuro, bala ko yung futuro ang hapon ko buhay sa so sang nagsulod ko sini. So ga matama sila bala hatag sang pagsalig kag kumbaga kakabuligan man pagkakabuligan sang kung ano mayari ko di kakahatag sa pamilya. Hatag ka na. Ano namin mo sa unang wala puturo ano? So una lang gid layaw lang gid Lagaw lang. Gasto lang tanan. Gasto lang tanan. Tambay lang ML, mobile games. So actually this is my first ever job pala. First mo nga trabaho. So nag-build up ano man stepping stone ko man sa akin nga picture. Oo. Ma-learn man how to handle. Si mama mo kakataga ano man income? Kasi ka man sa mga gastuhon? So far mga 2 months pa lang uli. So mga kinalanan sa balay. Kabulig ka man? Mga ano lang, Mga? groceries. Para sa ila, ini ang training pa lang para sa mas masanag nga palaabuton. Base pa lang pila ka adlaw, makapatukod man sila sang ilaman kaugalingon nga kapihan. At least Barb natagaan sila sang chance nga maging responsable kag mabalo sila kung anong worth sa kwarta kag di na pangabuligan na nila. Pamatanon ming no, amo ginang mga importante nga mga stage ang kabuhi bala inang kung ano lang gusto mo obra, pero importante nga may Subong may kasanag na kuno sa ila. Correct. Kagabi ito mga balita sa Negro Subong Adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga panibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Parahan kami nga magapangalagad sa Negro Sanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.